Na para tuntunan Zona Libre para daw sa Martes, Petsa 19 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Sa ato sa ring pagpalagad sa to paglupnay sa karon nga gabi may kopod na ang iya sa lalagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa lawas sa pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang pag sa artista. Siyempre kita pag-optan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa ring mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers na maghatag man sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Muli nga ma-report nga nagkalnabo assign sa resitag sa kama areas of responsibility. Antes ang tanan kamo sa untanang mga kauturan naton mataga paramati naton abroad. Mga pinarangga nga managrensek kag mabakulodon nga dito sa luwasang pungsod. Nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. At siyempre sa managap mati man sila si Tagsa Kamaton Sitso Radio pinagi sa 630 kHz. Welcome sa pagpanagad sa pangmartes edisyon sang Zona Libre. So nanong ato labing talopang doon pinakabadalagkuan nga babalita sa aton sa ring pagpalagad. Medawiti no bilog nga adlaw sang Martes kahapon nag-ulan pa sang udto. Pero subong iya makabanan daw halinggi kay na sang aga tubtob sa siring kahaponan nasa magtakop ang hapon. Kag hasta subong nga gabi daway kita nakatilaw sang pagtulo sang ulan at least nakagurugin hawa man ang pilata ka mga kabombo dira sa pagpaway man sang mabasa kag marigna nga dalanon sa tion nga ti magtupa ang manipis pero ti sige-sige nga mga pag-ulan. Sige na nung labing talapang doon pila ka madalagkuan nga babalita sa mga top stories of the day. Madalagkuan nga mga balita lokal. Ipalawang ta karon sa dire makamaketi after nga na dismiss ang mga kaso sa dire makabanan ni anay Congressman Monico Pentevella sa pila ka mga korte naton sa ombudsman sa bahin sang Office of the Ombudsman kaso pagit nga plunder so tingin ko parbada diri nga ti hindi na sa iya magpapili sa kung ano nga posisyon sa parabuton sa hindi makabanan nga bulan sang o kon sa parabuton nga eleksyon sa Mayo 9. So although nga may substitution pa ti basibla nga pwede pa iya makabanan nga makakuan maka-substitute pero ti daw wala na gid kuno iya sang plano. Ang aray congressman kanay mayor man sang sunod sa Bacolod ti diri na sa nagatutok sa samahan ng weightlifting na Pilipinas na siya karon ang nagapungko bilang presidente. So angot sa disene kasunod sa sining ipatawag di magkaina nga press conference nagyatinan sa makatapo sang media. Siyempre pagpanidugan sa nila mga kabarang nga si Manny Pacquiao basi bala may mga tsansa pa nga magbailong pinsar may mga series of negotiations pa yung mga kabaran nga nagapatunga in between sa ilang mga oposisyon kay daw wala gid nag-unite ang oposisyon. Hindi kita makatawag sang ginasiling united opposition pero pagpanindugan man diri ni anay Congressman Pentevella nga si Pacquiao presidente ginang padalaganan niya. Kay base kuno kon mag-slide pa blas Pacquiao kung mag-busy na lang siya either kay Isko Moreno o kon kay Leni Robredo. Pero daw wala kuno plano si Pacquiao nga magpadalagan sa dide makabanan sa pagka vice presidente sang pungsod Pilipinas. Inugang pasidig bigali so mga 60 million ang mga registered voters naton sa dide makabanan sa palabuton niyang eleksyon nagparehistro ti ang E kag B mga 5 million malang mga high class pala A kag B so pero ang class C, class D, class E mga kuan mga 55 milyones ni si Pacquiao dara kuno sa bahin sa masa nga daan ti ang class C, class D kag class E nga mga 55 million ti basi diri na maghakot si Pacquiao bisan pa nga ti hindi abay magbutong sa iya ang class A kag class B so di mabuto iya sa CDE so mga 55 million kay ti 5 million plus pa lang ang ang class A kag B
mo singot ti apang masa gid ang tirada subong kuno iyan ni Pacquiao. Bantayan tana ka anytime, any day, no, magabisita kuno siya diri sa syudad sang Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran naman sa ato sa ring nga palatuntunan na ang kapin sa 20 mil no nagduga nga voters registered voters no, for the month of July no tubtob subong. So we have 11 days more to go. No, sa diri makabanan nga ti makuanaton no matapos o kumagatako ang ining registration. So may ERB hearing kay na, so i-check nato na karon sa report ni Bombo Ansedor Surilla. Ang ERB hearing interview with Attorney Katrina Trinio Kanya ang aton no nga COMELEC election officer diri sa may syudad sang Bacolod. Di ko mga 20 mil ang nagdugang din ini naghalalin. Tuod gid bala ini nga mga residente sang syudad sa Bacolod. Base bala ko nagpreregister nila sila diri. Tapos pag preregister nila puruli naman sila kundi nga mga lugar. Base amo man na. Sino ang sa likod sini? Amo nang pagtukibon naton ya makabang kamati. Mayara pa man sang ERB hearing no kapatid yun dira sa bahin sang Commission on Elections. Kon sa bahin niya sang COMELEC. Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabang kami impormasyon diri man sa aton siring nga pangalagad. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica no ang ining kapin sa 1.2 million pesos no nga baron sang hot meat no nga nakonpiskar iya makabaran sang aton nga Task Force ASF. So ti still no basi ko nalipatan bladaton pero ti ang Office of the Provincial Veterinarian with Dr. Nancy Ricena kag siyempre sa pag-supervise man sa aton nga gobernador Governor Bong Lacson no sa probinsya sa Negros Occidental ang makabigya makabangati nagapadagan gid sang hugot no nga pagpatuman sang siring pagharang kung pwede pa lang no sa aton iya makabanan nga mga kauturan no pagharang iya sang siring ma-process meat no ngalin sa iban nga malugar gati noted na no kabay record iya makabaran sang ASF kay ti kita diri sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental makabig iya makabanan no nga kwan no nga ASF free ay numero 1 kada kita nagaproduce iya makabaran sang baboy so ining African swine fever no ang nagalaton-laton sa makababuyan no kag wala iya makabaran na sang tendency nga maglaton sa tawo. So ti kita man nga daan ang main nga supplier no sang baboy dito sa Luzon, sa Cebu, at the same time sa Mindanao kag likop ni bilog nga pungsod Pilipinas. Kay ti more on backyard farming kita iya makabaran sang baboy, fattening no nga ti amuning naga buhi man sang aton nga negosyo sang baboy. Sa report ni Bombo Dennis Rubica ang interview sa Dr. Renan Teresena ang aton siring provincial veterinarian. Samtang pinapay ka mabalitak may impormasyon sa dito makabalan naman sa aton nga palatuntunan. Update kita dugang karon sa vaccination diri sa bahin sang syudad sa Bacolod no may Zoom interview kita karon sa kay Dr. Chris Sorongon ang aton siring Deputy for Medical sang Emergency Operations Center sa syudad sa Bacolod no kay ti sa more or less 13,000 plus na 828 no ang nakabaton sang bakuna no sa subong iya makabaran nga tiyempo kag syempre isa man sa mayor naton nga concern no ang paghatag sang bakuna sa mga pidya o kung sa mga pidya ka mga kabataan mga minors from 17 years old and below. So isurahan tama ka kasi nga agaw tama na karon kay although nag-set kita sa iya sining ang paggamit ba sa tawa-tawa no nga pwede makabulong iya sa mga mild kag moderate nga mga symptoms sang COVID-19. Kag siyempre no ti ibalaw tama karon sino mga nagdalaog sa final sa game padagan kay na iya makabanan sa dancing traffic enforcers. May mga incentives sa mga nabato nato ni mga enforcers no so kaina diri sa mga area sang Ramos no kay ti dapat maskara na ta subong mo no nga mga panyempo no so ti gin himo ta na lang ini
nga isa ka contest niya makabanan sa mga enforcers. Sino nami magkwandra no magkiay samtang naga traffic sa tunga sang dalan. Nagasinya siya makabanan sang go, nagasinya sang stop, no, gasinya sang right turn, no. So muna sa karon ay bulan naton kay may mga winners first, second, third mga winners. So may confirmation dire karon aton nga bitaw head, no, si Police Major Roel Colanag. Di bisan pa paano daw makamotibar man, no, kag syempre makakuan, no, dugang diri inganyo sa mga enforcers naton nga tinilang siling at ang kapatial sa init bla ang aton nga mga enforcers, no. So from time to time tagan man sila sang chance nga makabaton sa mga insentibo kay may mga hidden talents man ini sila. Ang nadumduman kung isagid sang mga nagasaot ya permi ang nara dabla sa may area sang street gani na sa may area sang Lacson Lizares. Lacson Lizares Street, no? May ara na isa katigulang taason ni siya mo. Nalipatan ko sa pangalan. So dugay-dugay nang gini sa traffic enforcer. Kag may babae man ang pwesto man na gani, no, sa Rosario Lacson. Ang alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Evilio Binghardia, may araman karon sang pahayaga, no, angot sa diri makaban diri sa aton sa riga makauturan diri sa aton sa riga pagpalagad, no. So basi ipati anta karon kay ang alkalde mismo nagpamuno, no, sa paghatag sa nagpamuno sa awarding ginpatigan niya makabanda sa Bitaw Ground sa baysag BCPO headquarters. Para sa Pamradyo Bacolod Philippine Standard Time 15 o 17 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Dali sa aton sari iya nga palatuntunan. So sa aton sari nga makabombo, at the same time sa mataga para mati naton ba, ti ari na ang ginahulat, no, sang tanan. Sa tunga sang pandemya kaupod ninyong Bombo Radio Philippines nga wala untat o kung wala nagauntat na sa pagpanagan sang tatlo ka man nationwide nga mga promos, no, agad nga makabulig sa paghatag sang adlaw-adlaw nga ayuda kag paghimo sang sunod-sunod nga mga bombo milyonaryo sa aton dululungan nga pagbangon. So liwat namon nga ginalunsar ang 1-2 Panalo Part 20, no, sa ika-20 na katuig nga makabanan, no, sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. Liwat suliton ko ang aton nga promo 1-2 Panalo Part 20, no, sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. So total of 6 million pesos, no, ang prizes, no, nga igaparagtag nationwide. So isa ka winner, no, sang kabugusan nga 6 million pesos, no, may isa nga winner nga magabaton sa 1 million pesos, no, nga cash para sa grand prize naton. May apat man ka mga winners nga magabaton sa tag 50,000 pesos kada rehiyon sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao kag sa National Capital Region. Tag 50,000 pesos, no, may isa nga gabuton dira kag magadaog sang 50,000 pesos. Ato sa ring guaranteed prices per area, meaning to say sa Grand Dormitory sa may syudad sa Bacolod, sa aton, no, mga tagpurmasakop sa Star FM Bacolod kag Bombo Radio Bacolod. May magadaogid, no, sang mga papremyo. First prize nato sa Grand Draw is 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos, ang third prize is 5,000 pesos. And of course, ang nami sinidri sa aton kay may mga daily winners kita, no? So kada Bombo Radio kag Star FM station, tatlo ka mga winners kada adlaw. So 15 winners kada semana, no? Kabakabaton sang premyo kabukusan 1,150 pesos. 1,150 pesos ang breakdown sa ni 500 pesos nga cash kag worth of 650 pesos nga gift pack. So sa mga 1,150 pesos tanan kon sumahon ta tanan-tanan, no, pating presyo sang gift pack naton. So Lunes tubtob Biyernes sa kabugusan may 7 kita ka semana kag may ara kamo sang 6 ka oras sa pag-claim sang premyo. May limit ini, may ara kamo sang 6 ka oras, no, sa pag-claim diri sang premyo. Gani, no, magsugod na sa pagbakal kapag tipon, no, kapag usar sang kapag tipon sang inyo ka mga proof of purchase nagikan sa mga masunod nga mga sponsor. So unahon naton na mga national sponsors naton: Alfonso Brandy,
No, tipo na kamo da bakalan kamo sa Alfonso Brandy kay ang bottle cap sina, no, aton nga kinahanglan ka pwede tagid mahimo, no, as proof of purchase, no. So ano pa gid, no, pwede man ang Rexona deodorant. Rexona deodorant, no. So may roll-on ina, may sachet, no, so tipo nun amat-amat to na, no, sa pagtipon diri. No, kay kinahanglan naton ina kay dalagko nga mapapremyo ang aton sa panagtag sa inyo. No, so ano pagid makabanan sa aton sa nga makabombo, so pwede man nga makatipon naman kabudra sang sticker o coupon sang Orocan. Are suggest ko sa inyo ang tanan nyo nga magamit sa balay, surudlan sa bayo, surudlan sang tubig, surudlan sang mga leftovers, no, Orocan products sa baklo ninyo, no, kay tagsa ka mga produkto mayroon na sang sticker kon coupon. So kuhaon nyo ang sticker o kon coupon. No, kay pwede na to na magamit, no, as proof of purchase sa nagilapit na ton nga promo. Kay siyempre mga produkto sa ang Orocan. Di ano ini, no, ang mga produkto sa Orocan. Meron kita sang Silver Swan soy sauce, walang labis, walang kulang na linamnam, no. Meron man sang Silver Swan sukang puti, no. Silver Swan sukang puti, sarap asim. And of course, no, sa Didima Kabranti may ara pagid, no, sang Silver Swan wow sarap. All in one. Mapagid ng aton sa Rigatipuno, no? Silver Swan, excuse me, no? Wow sarap all in one seasoning, no? Kag Silver Swan salted black beans, no? Aton man ina nga tipunon. So muna ka simple, no? Sa Didima Kaban so subong tipon na kamo kadaan, no? Kay in due time may mga kuha na kita, no? May mga announcement na kita ang iga hatag sa inyo kung saan kita makapamaton sa mga entries. So may mga regional sponsors man kita like sang Panyawan, no? Panyawan kag R. Florete Ponce and Jewelry. Panyawan kag R. Florete Ponce and Jewelry, no? Your Diamond and Pearl House, no? So sa nasiling na, so magasugod na sa masunod nga Domingo, Oktubre 24 tuig 2021, no? Ang 1-2 Panalo Promo Part 20. Sa 1-2 Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga Pasko para sa masunod nga Bombo Milyonaryo. Sa adlaw sang Pasko, December 25, 2021. So 6 million pesos total prices nationwide. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na. May cash pa. So araw-araw balde-baldeng pa-premyo na. May cashiyahan pa. Muna ang aton sa nga coin word na, no? Cash siyahan, no? So may cash ka na, malipayon ka pa. Sige, so 24 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa Riga Palatuntunan diri sa Zona Libre. Napatan nato sa Riga Medalist pagbalik nato, no? May another pa kita nga promo nga tiluig nato imbitahon sa mga kauturan naton and at the same time sa aton sa Riga mga kabombo. Maghatag lang kita na isang pila ka mga panumdom, no? Pagbalik ta, buo na kita sa pila ka mga balita, no? Ato sa Riga pang headlines. Pagkatapos, gilamang sini. Standby! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Gipaislan ko ang radyo kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sa una mamatigid ako, bata pa ako sa Bombo Radio na kami, kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Kag madamo nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos. Makabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nga nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon, ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang, subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga
nakabulig man ini sa ako, naginatag nila nga kas nga 1,000. Kag may ara pa ako transistor radio. Na maliso-liso ko man, kag sa ila man ako gapamati sign on, sign off. Madamot nga salamat. Basta Radio, Bombo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini kapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture. Sa Radio Bacolod Philippines Standard Time 30 minutos sa kaligas sa taknang alas 7. Ay ka managapati diri sa aton nga palatuntunan sa Zona Libre. Grabe ang nagdugang subong iya makabaran nga mga numero sa mga nagprestro. Para sa palabuton nga 2022 nga national and local elections. Diri sa bahin sang sa bahin sang syudad sa Bacolod. 20,000 din nga galalin tutuon magibala ini nga mga lehitimong residente sa Bacolod nga nag 18 anyo sa iba na deactivate ang ibante nakalapaw 18 pero ay nakaprestro. No? Ang ibante man 18 sa election day mismo. Amanati ko naton basihan kag tanda sa di mag-analisar ang Comelec, no? Mabalaan niya dayon. No? So ti basi ko taga Bacolod manggi kuno kay may mga ID mga ginapresentar mo. No? So basi mga nagturulog lani bla kun bla dormant nga nga magbutante nga ti nagtuhaw. Pagkabalo nila nga sa pagkabati isang tinaga nga Battle Royal kuno ang inkuntanas Bacolod tinagilinuwa sila. Nauuhong bala nga nagbulutwa sa bungsod. Basta magpangilat ti damo uhong kuno mo. Kamay dala nga ulan ti basta mamamo ni sila pero hindi man siguro no. So ti may mga IDs gina screen man O dito ga Bacolod man kuno. O kay bad bay nga balita no sa diba kabaran si former Congressman Monico Puentevilla ni na kuno magpapili sa kung ano ka posisyon kay ti ginakuha naton nga base may substitution pa by November 15, no? Sa ibalon naton. Sekta si Bomboan si Dor Sorilla angot sa saning report. Bomboan, may gabi press kamin. Bombo Pons, 20,518, 20,518 ang nagdugang nga mga botante, meaning aplikante, pamalan ni sila Bombo Pons, subject sa deliberation sa Election Registration Board o kon ERB hearing. So sa 20,518 nga mga nagdugang nga nag-apply bilang registered voters sa siyudad sa Bacolod, from July 1 to September 30. Kaya man ang sintarilikdan to yung bumbupon sa tapos naman to yung ERB hearing. Ang mga nagdurugang lang bala, from July 1 to September 30, 20,518, 99 dire ang opposed, meaning ginauponeran. Bombopons, no? And 54 nag-withdraw sa munang nabilin. Kaina, natapos, actually hapon na, naghahambal ni Attorney Katrina Trino Kanya sa interview naton sa Bombo Radio, no? Ang Comelec Bacolod Head. Nga ang 99, diri nga gin-oppose, 54 nga nag-withdraw, natapos na ang ilang hearing. So, meaning, ma-deliberation na lang ni sila until Friday, kag sa sinakatiun, Bombopons na ibaluan kung bala ang mga ginupunihan, ma-disqualify sila sa pagkabotante sa siyudad sa Bacolod. So, sa 20,518, sobra ni kita Bombopons 300,000 ang registered voters ng siyudad sa Bacolod. So, tinibaruan naton nga until pa man sa end of the month ng September because ng voter registration. So, ang iya ng ni Attorney Kanya, respetuhan na lang sa mga nagapila, pauna-una lang, first come, first serve basis, padayon sila mag-akomodar sa 400 ka mga aplikante, sa mga pagkastro, everyday, kada mo damo, gidabong pupon. So, sa gyapon, no, until now, sa kadamo sa nagaparehistro. Anyway, Bomopon. So, may nabilin pang 11 days o 10 days na lang, no, starting tomorrow. Correct, may nabilin pa. Mag 10 days, mga 10 times 4, 40,000 pa? Oo, mag 10 days, mga kwan. Hindi. 400 gali. Sorry. Pila? 400 to 4,000. 400? 4,000. 4,000. 4,000 pa. So siguro sa nagdugang nga 20,000 guro kag nagdugang from sa sini nga October guro mga 30,000 lang guro mayara man bubupon.
kung ma-maximize girang 400 per day. Halin lang gid na sang Hulyo nga nagdugang hasta Oktubre. Way labot ng previous bumbupon. Di, taga Bacolod, magiging ko sila tanan? Di amo man ang sa deliberation, amo na ganyan ang bali attorney ka, di ba open man ang proposition sa mga gina-oppose, kaya ang kalabanan, di na gina-oppose sa bali attorney kanya, hindi nila ko na makita sa ila barangay, pamatudaan sa oppositor, kung inabala mga mga naga out of town man gid or hindi, no? Tapos ang ERB sa attorney Katrina Tinyo kanya, ang Comelec Bacolod Head, si Attorney Hermilo Pauyon sa Office of the Civil Registrar, si Ma'am Gladys Amirizales ng DepEd Bacolod, sila nang naga-scrutinize bumbupon sa mga dokumento, papeles, kumbalati, na siya, batunod nga mga registered voters sa Bacolod or otherwise. Bumupon sa duga nga pagpayag, pamatiyan naton, ang kabayan sa ato niya nga interview sa kay Comelec Bacolod Head, Attorney Katrina Trinyo kaniya. Nag-ERB hearing ka mo, attorney? Since nag-start sa kahapon. Okay. So sa ERB hearings, until when siya, attorney? Friday na siya. Pero natapos na naton here ang opposition sa 99 ka applicant. Okay. Bali, attorney, lain naman, bag-o, gid ni siya, no, ang may opposition nga 99 sa sinilang gid niya? Yes, kay ang July, kuya, tapos naman Oo. itong ERB naton. Ah. Kaya sa subong niya isang ato naman nga July 1 to September 13 application. Okay. So, ang aton nga applicants 99. Okay. At sino na siya, attorney, ang nag-oppose? Mga lain-lain na siya nga barangay. May opposition, may bata, may mandalagan, barangay 28, 30, 32, Singkang, Tangog, Pahanukpoy, Sumagalihis. Muna siya nga mga barangay nato na may opposition. Oppose nila, attorney, tungod nga hindi na Hindi nila makita, hindi nila kilala. Amo nang unod sa nila nga aton nga mga aligasyon sa aton nga mga oppositors. Ang oppositors, attorney, mga kwan niya, mga pumuluyo man, amo na siya? Yes, registered voters ang Registered ang barangay nila. Okay. So, 99. Saan o natapos hearing, attorney? Ang hearing sa 99 natapos Today. Tapos, attorney, man sila na withdraw, may opposition naging withdraw sa aton na oppositor. So out of the 99, may ara sila 64 ka applications or applicants nga opposition gin withdraw. And then the rest na sina i-deliberate sang board. Okay. Saan unang result, attorney? Next week na. Next week. Tatlo ka mo na, attorney, no? Sa ERB, no? Yes. Law. Yes. Si Attorney Pauyon, kag si Ma'am Gladys Alessangkuan. So, liwat na sa 99, attorney, may ara pagid? Or Yes, out of the 20,518 applicants na aton naging here, out of the 20,518, ang 99 sinadira is opposed. So out of the 99, 64 din withdraw. Okay. So, may mga nabilin pa buwas and until Friday. Ang natapos na natin hearing ng aton na ang opposition tanan. So, wala na, do deliberation, yun na lang, attorney. Yes. Yes, kag mga terma sa aton nga mga forms, amo na siya kinahanglan naton for the rest of the days na. Ang ining 20,000, attorney, amo na ni ang mga ulihin na lang July 1 to September 13 na period of registration. So, mga pila na, attorney, ang ng registered voters ng Bacolod, dun sa amo na until subong? Ang subong kita, ang ato niya as of July is 300 to more than 302,000 ang July naton. Okay. So, ma-add naman na siya ang 20,000 naton na subong ERB plus ang October 11 to 30 naman natin. Okay. Sige. Anyway, attorney, sige lang yapon registration, tasubong, no? Anong inyo observation? Mula na siya ang aton na
kita, may ara gid kita problema sa pila kay si ang tanan bala nagahingamo man nga malabutan sila sa aton nga queuing number, so may nagadasukanay gid nga nagakatabo gid. So amo lang na tani ayo man naton sa mga applicants man nga respetuhon pa lang ang pila. Kung sino ang nakauna, hindi lang pagdasukan kay tanan man kita nagasakripisyo sa tanan man kita nagasakripisyo man para nga makaparehistro. So amo na ang ginaayo naton, respeto lang sa iban nga nakauna sa ila kay hindi lang sila mangsanto. Bombo Pons, no, nabatiyan natin Oo. ni Katrina Trinio Kanya, no. So amo na mga concerns sa pilahay, kabalo ka kung tagdamo na Bombo Pons si Dennis Ocanay, iban masaluot lang, no, base may kakilala. So kung sino mauna sa pila kasi agahon to nga daan Bombo Pons, no, nagapila na. Anyway, speaking sang election, atigin ano na gid man, agin na Toldokan. peryodan na gidman niya former mayor, former congressman Monico Nyok Puentevella ang palamangkutanon base mapapili pa siya, base masunod pa siya sa November 15 nga substitution Bombo po. Ay sa kadako man to sa nagpa-file sa congressman yung iban hindi ba naton nga kilala, no? So wala na. Haman niya. Basi kung kuan lang yun, no? Iban siliti basi mag-ala digong man blaw. Oo. Hindi, pero ara gali. Oo. Kaya Diba? wala na. Hindi na siya magpapili, Bombo Ponsa. Ma-concentrate niya lang siya sa ginabaligan niya sa national. Amo na lang kinangina iyang pinakapunto kag sa local, ang local candidate nga ginasuportahan niya, Bombo Pons. So amo lang gid na. So wala na siya, kahit tinibara natin, magambal ka Monico Puentevella, di ba last time sa mga previous years, di ba Bombo Pons siya ni ang kainkwentro ni Mayor Bing, or tiara Sa kita sila yan. pag-file na to si OC, siya to nag-file instead sang bata, mo, no? Oo, siya Nagpangkuan pa to sa do, cliffhang bala to nga statement, Bomboan. Oo. Sa lingti, wala pa man natapos ang filing. O do may buot silingon bala? Oo. Nagambal siya nga tanawon pa, lantawon pa. Oh, that's why. Pero kay naman niya, okay na. Hindi na ako magpapili. Amo na siya, Bombo Pons, no? Kaya bal niya, sa national na siya kung makonsentrate sa mga ginabuligan niya. Pamatiyan ta siya ba Bombo Pons, no? Ang anay mayor, kag anay alcalde sa syudad Monico Puentevella. Wala itake problema. Problema ko lang ginayo ko sa akon na mahal nga amigo. Padre ko for more than 20 years. Na ako na umupod lang ko, dan ko lang siya bulig, puligan ko lang siya. Kung matabo lang madlagan ko, ang timpo ko mapihak tunga sa iya, tinga sa akon. I don't think it will be productive na madlagan man siya. Ibig niya kung pwede, dan ko lang siya anay. So nagsakripisyo ko sining akong political agenda na mabulig lang ko siya. May the Lord bless this, walang takbalo ang matabo after May 2022. Kung ano gid matabo, kung tribunasyon, I will be a big help to Bacolod. Amo nang wada nga kung magdaog si pambansang kamao, si Senator Pacquiao, dako gid mabulig ko sa Bacolod because I will be beside him. Okay, I think you all know that. Alin sa pag Las Vegas, tanan, maski din sa Makagto, basta gusto niya, updan ko siya. So, ang akong desisyon is to help Bacolod. Mamangyapon, kung nasyonal ko ya, dako kaya mabulig ko sa Bacolod, kay I will be with him. Okay, so that's why I'm hoping mo na nga ako niya rason nga nagsakripisyo ko sa akong political life publicly kay base eliminasyon kung magdaog man si Senator Pacquiao, you have somebody in Manila who will be helping Bacolod. Okay. Ako na Bombo Ponsa ang pahayag sa anay mayor kag alcalde or anay congressman sang syudad sa Bacolod, Monico Nyok sa Puentevella, no?
So, bumupon sa man so far ang update. Report na to ni Madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansido Sorilla para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 45 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. So tiyan mo na, no, ang pinakalitos ka sitwasyon ng Makabanan, no. So update parang nato na unofficial sa panagdugang nga nagprestro sa dito Makabanan sa syudad sa Bacolod, gabi, no, mga 20 mil sobra ba. So may mga naibilin pa pulo kadlaw times 400, no, so mga 4,000. So ti mga 24 mil, no, ang madugang no, nga butante diri sa syudad sa Bacolod sa pagtapos sa registration sa palabuton sining Oktubre 30 ato 2021, no. So ti hindi na parehas ang nagligad nga perting aton nga kuan man, no, ka problema o kay ti kadamo sa mga nagaprestro nga nagapilila, no, kag nagagilinutok pa, no, ang ilang ang pilahay, no, tiga pinangakig pa kay manti mga Pilipino kun ya deadline do hindi ya magkadto sa pilahay mo. Matasan gina sa mga Pilipino, no, ning manyana habit ba, no, mamaya na o mayroon na iti dugay pa man to pero ti panilagan tani for the last 2 weeks base sa October 25 next Monday or sa Monday ngani Tuesday subong, no, base ko dira na mabaga dinaguso until October 30. Ti amo na ni nga pabor nga ginhatag sa aton sa registration do ginakwanta pa, no, ginabaliwala ta pa. May nagligad ko na nagpre-restore na kamo tingin why na ta sang problema pa, no, hindi na ako magpagutok dira. Pila ka simana, no, sa isa ka bulan nga ang talatapan sang komunik ginalangawan. Ti may na lang na ti ibandang hindi ya makapresto ti ila man ya sala, no, so iban niya tinagantos nagpila. Ti mo na kung di ka magantos hindi ka gid ka presto, no, pero sa nasiling ko na kaina sang wala nagwa ang tinaga nga Battle Royale, no, diri sa baybayin sang syudad ya sa Bacolod daw wala man dinaguso ang pagrestrohan ay daw pinasahi niya, no, ang diri karon sa bayin sa syudad sa Bacolod nga ang amuning nagakalanabo nga perte bala ang pilahay sa registration, no. So ano gid balaman ang rason sa likod ko nga ang nagdinamo ini. So ang iban tay kaduda na siling nila ti kuana ng taga Bacolod pa na araga prestro. Galing kay ti ginaalaw taman Japon subong ang transfer mo, no, of voters, no. So dapat ti transfer voters ko botante ka mabuto ka lang ya, no. Dapat last mga 6 months before sa election. That's why nga ti kon May, no, so ti kwan gid gani may na kay ti patemprano dapat supposedly September 30 lang, no, kay ti kun sa ipon 6 months mga December. Ti December sako natas na pagprinta na sa mga list of voters na. Pagka Enero ti printa mga baluta, no, naton sa palabuton siniya nga eleksyon, no. So at least eleksyonan naman kita, no, ngati hindi ta paghulaton nga magabot ang deadline kay dira ta magdiginaguso kay ti problemahon tagid. Ti gina-entertain taman tuod, no, ang tawag sa ni, no, ang mga registration pero tanhom no na ti kung isa may mapagbasol man ta sini sa ila. So ara maproseso, no, may mga ARB hearing nga ginapatigayon, no, sa bahin niya Makabaran sang aton nga Office of the Commission on Elections Comelec Bacolod. Kag of course ang pagtutok naman ni former congressman, former mayor, no, Monico Petevilla sa pagbulig ni sa kay Pacquiao na. Hindi na sa magpasilabot ya kuno sa eleksyon ri sa Bacolod. Ito may mga grupo sa kuno nga suportaran pero the most gid nga ginasuportaran niya, no, ang aton nga pambansang kamao. Grabe bla labay lang ako, no, si Pacquiao gali isa kuno sa mga madumot, no, nga tawo, no,
Nablang ti kung magtalikod ka sa ebla daw madumot sa kuno. Ti hindi sa kwan hindi sa sportsman iti madumot siya. Di ba siguro no? Dapat sportsmanship lang ginatawag. Di ba ina lang na, no? Kabalo ka mo sa politika, yung papati ka mo sa hindi. Sa politika, no? Bisan na may guhay ka mo subong, pagkabuas kontra na ina ka mo iya. No? Or namin ko pagkabuas, pagka the next election, or iba niya ganiti, subong lumperte ka, daw kape at gata sa relasyon, ti nagulpiada lang nagkape ka, nagtubig kag mantika. Ti kay man ang mantika, ini mo mix class tubig mo, no? Putagibla, tubig ang mantika. Putangan mo ang tubig sa mantika, ginig na mag-mix na, no? So, nagalutaw gina yung mantika. O kung kape ka gatas, naga-mix klagid. No? So, meaning pares gina sila. So, kontra mo subong, buwas upod mo naman. So, upod mo subong, buwas kontra mo naman. Amo na iya ang beauty sang eleksyon diri sa Pilipinas. Pero lain man na iya may ginatawag kaya nga loyalty, no, sa imo sa nga grupo, no? For being loyal, so there is hindi man sila nga ti kung hindi ka loyal, mortal sin mo na ina. May mga tao lang gid yang loyal. Nabla nga tinagaop danay nagidbla. Do magasawa nga till death do us part. Pero tigakalo maglaisang kasirula kag mga kaldero ang ulo niya, no? Inapakalo masasang bana till death do us part mo. May till death do us part na nabla. So election na ni. Tagaan freedom, free will ang tawo nga magboto, no? Kung sino ang ila sini nga mangin mahamutan, no? So we have how many presidentiables kita? 5 pa lang so far, no? Kama presidentiables ti sa mga survey like sa social media ti kapanglakaak, no? BBM Bongbong Marcos, no? So next sinasundan si Pacquiao ikadua pa ni gani, no? Katatlo si Isko, kapat Leni Robredo, no? Ay kalima si Ping Lacson. Sa pagka-presidente ina, no? Sa pungsod Pilipinas, mo ni sila nag-file ni sila tanan-tanan. Kita nyo to sa isa gani ka website nga nagsurvey sila iya, ti kudi against Duterte sila, ti ang Marcos ka Duterte believe to be mga kwan man ini, no? Mga alay man. Nagpangunas Marcos gindilit ang survey kang ilang nga manok nga si Lugaw Queen nagkwan, no? Nagsarurot na sa social media la na bisan sa kwan nga gani, no? Mga surveys nga nagaginuwa bla, no? Ti bagay temprano pa subo hindi pa eleksyon subo ti daog nas Marcos. May mga senaryo na di ka kananabo sa aton diri sa bayan sa Pilipinas, no? Nga may nagapanguna, no? Sa una kita mo grabe man to, Grace Poman panguna to, no? Maruhas. Tinga nga month before sa eleksyon niya nagbutsog ya si Duterte. Nga game boto sa sang tawo. Subong damo-damo naman ang naginulsol nga daw ibunggo man nilang ulo nila sa pader. Game boto na si Duterte. No? Iti pala po yaw ko presidente, no? Daw ay sa kakilala sang separation of power sa co-equal branch of the government, no? Sa executive, sa legislative, kaya sa judiciary, no? So, di grabing issues ang korupsyon. Bla. Ang tinagaginuwa niya subong. Anyway, tiyo mo na, shortly saying, ngati ang aton nga mensahe dra, no? Nga vote wisely, no? Pariyo na bla kung paano ko mo maghimbis ang isda pinagdamo imbis blang bangros, no? Paano ko mo maghimbis ang bangros blang nga way gini isang kwanda ang imbis pabilin sa lawas niya. Amon nyo sana, no, sa pagkilati sa mga politiko na gusto niya makabanan ibutang sa pwesto. 53 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa atong siringa palatuntunan sa Zona Libre. Si Bombo Dennis Rubica may kapin sa 1 million plus, no, nga mga processed meat ang nakonfiskar sa aton Task Force ASF, no? So may task force kita, no, against African swine fever. No, tingwa naton iya makabanan nga dapat hindi kita, no, hindi kita pasugot, no, nga masudlan kita diri sang
sining nasambit iya nga kwan no nga ASF ang mga baboy naton no ini ang kalalatnan no kay diri na iya makabanan kalaton no ang ining ASF sa mga baboy. Negros Occidental kilala gid ni makabanan no kilala ini ang Negros Occidental sa pag sa may pinakamadamo no nga naga produkto sang baboy. No ti pasugtan ta na. So ang ASF bisan sa mga processed meat ara niya nagasulod dadaya no. So ti kun makaon man isang tawo, way may isang kadelikaduhan ang tawo dira. No? Ang problema la galing kay ti may mga restaurants no nga naga-serve sa mga processed foods nga contaminated sa ASF. Ti kung mag-amos na no ti sa restaurant no mabutang nila sa damog no mapakaon sa baboy no so malaton-laton ina sa mga baboy naton diri sa Negros Occidental. That's why ti grabe kag hugot ang aton nga pagpatuman no sang sining nasambit iya makabanan nga pagbantay sa mga sululod diri like sa mga deliveries ti dapat wala gid sang may makalusot no sa mga deliveries no sa dito makabanan sa aton sining nga mga kauturan no so ti ang tawag di gani no ang ining mga process so gati automatic kung may mga confiscation ginakuan sila dayon no tawag sa gani no sunog no ginasunog na sila dayon. So ano ang mapayag diri makabanan no sa aton nga provincial veterinarian nga si Dr. Renante Decena no diri sa aton sa nga pagpanagan. Sige, sagot tayo 5 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7. No, diri man sa ato sa nga para tuntunan. Sige, no, samtang nga nga report ni Bombo Dennis Rubica. No, so ara na sa Bombo Harold. No, so para at least no mapabati nato niya, no. So kay batutuman naton si Governor Bong Lacson nag-issue man isang memorandum, no. Nagligad nga kuan ano, mag-issue no sa memorandum or executive order no nga ti dapat magaporma kita sang task force ta against sa ASF no so imagine thousands of heads no sang baboy ang gina-export naton pagwa no meaning to say diri sa Bacolod gina-export dito pagwa no sa may bahin sang Luzon nga mo nangin apektado sang African swine fever last time. No, Mindanao tinigo maning mga portion sa Mindanao, no? So amo man lang ni maka levantar, no, ka makabulig, no? Sa dito makabanan sang aton nga ekonomiya bladre, sa mga negosyante ta nga may dako-dako man nga income, no? Sang aton iya makabanan, no? Nga mga negosyante, no? Nga naga-engage sa bahin sa backyard farming kay sa production sa heads of fattening you know nga baboy nga ginabligya na sa godla within 3 months so kita kung dako grabing mga baboy subong no ini because siguro sa mga enhancer sa mga feeds ano nga within 3 months pwede mo na mabaligya no so dako na pila na minimum of 80 to 100 kilos na. Sige. Ikaw lalas, Bombo Dinis, dito na kita sa kay Bombo Grislin Lobaton. Ang resulta, kinaya makabanan sa bahin sang resulta, no? Sa bahin sang finals, no? Sang dancing in traffic enforcers. No? Sino nagdalaog diri, no? Kay kainadra sa may area sang kwan, sang Aramos no taw ara da ang aton nga mga dancing traffic enforcers so may mga incentives sa automatic no nga nabaton and then may mensahe madara no sa Mayor Bing Nordia ang isa to gina nagpamuno sa pagpregan sa siring awarding dito sa opisina sang Bitaw no sang
bitaw iya makabanan sa compound sa Bacolod City Police Office. So may konfirmasyon man diri ang tang pumuno sang bitaw nga si Police Major Roel Kulanag sa Managdalaog. Check ta si Bombo Gray sa piya ka linya. Bombo Gray, sa report please come in. Yes, Bombo po. No, testing. Wala dyan sanay, kaya doon nag-kuanaw, nag-fluctuate ang signal mo. No, nga si Police Major Kulanag Bobopon. So, kagina, natapos na ang dance competition no, sa tunga sa mga traffic enforcement sa Bacolod. So, Bobopon, mayara sing tatlo ka mga winners, no? Second runner-up, first runner-up, kag ang nagdaog gid. So, ang mga winners mo po, no, amo pa ang mga masunod. So, sa third place, si Araceli Abad. Sa second place, si Traffic Enforcer Greg Yunoras. Sa first place, amo si Semar Valencia, Babapon. So, ang ini nga mga winners, no, nakabaton sila sa mga premyo, no, kag ara man ang aton sining alkalde sa syudad nga si Mayor Bing Nardiga sa pagpatikayan kagina sang final nila or final sila sa pag saot, no, Mascara Dancing Traffic Enforcer 2021. So once ayag sang ila sining head, no, nga si Police Major Kulanag ang mga traffic enforcers sa ginahimo gid ang obligasyon, no, at the same time nagahatag sang entertainment sa mga katawhan labing na gid sa mga nagabiyahe adlaw-adlaw. So po dako ni nga bulig, no, sa aton nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod na may mga yes. Go ahead. May mga traffic enforcers kita nga nagaobra bala, no, samtang nagaobra nagasaot sa dalan, no, kay madamo-daan sang mga ginaproblema sa dadong tanan. So amo ning mga pamaagi nila para nga mabuhinan ang stress, no, kag ang kabudlay sa papanguy labi na gid nga pandemic subong. So kasi ni nga Mascara Festival amo ni ang makabig ta nga highlight pumopons, no, ang contest or dance competition sa tunga sang mga traffic enforcers. So Bobopons ang aton nga head, no, sang bitaw ang nagpasalamat man sa ila kay dako man mo pons ang bulig sang tagsa-tagsa ka mga traffic enforcers. So Bobopons ali papatian ta ang pahayag ni Police Major Kulanag. Sa una-una mayara kita nga 30 ka enforcers. So naga-level up kita, na ni sila 17. So semi-final kita, ang 10 as among finalists at subong na-conclude na kung sinong winner. Okay, sir, ang first 3 runner-ups, sir, sino? Yes ma'am, no, ang aton nga first runner-up, ang aton gali nga second runner-up, amo si Araceli Abad, no, traffic enforcer Araceli Abad. Ang ikadua si traffic enforcer Leonera. Then ang winner naton, the grand prize winner naton, amo si Jemar Valencia. Okay. So, sir, kagaina, sir, nagpatigayon ini sila sa ila siniya final competition sa Ramos Lacson. Damo, din, sir, ang nalingaw? Yes, ma'am, no, ini siya nga ikuton ato na Mascara Dancing Traffic Enforcers 2021, which is wala man ka Mascara. So, sa amon, connect kami nga during sa amon nga performance sa dalan sa aton nga mga enforcers while perform sila sa trabaho nila, at the same time nag-entertain sila sa atin sa mga tao, sa motorista, sa motorista yan. So, sir, may masunod payhan nga mo ni? Yes, ma'am, no, as Mayor said, Mayor Bing Nardia, atong pinalangga ang Mayor ng Gambal, this will be continue. Okay. Pila gani ni ka series sa competition nila Bombo Grace? Madamo Bobopons, no, ang nag-agi, no, before nga makalabot sa grand finals. So kagina nagasugod, no, ang ila sining pag contest, no, sang asutso, no, so 10:30 AM kada isa gitagaan sang 5 minutes to perform, no, sang ilang dance routine. So po samtang patikayan man sang ilang responsibility bala sa traffic, no, sa dito sa Lacson Street,
yes, Aquino Drive, no, sa Ramos, Bulawaw Pons. Mhm. So, pulo ni sila kabilog ang mga grand finalists. So, kay tatlo ang mga nagdaog, no, top honors ka Pons, ang champion naka-receive sang 10,000 pesos in cash, no, Mhm. kag second placer 6,000. And the third one naka-receive sang 3,000 pesos. So ang mga finalists, no, ang wala nakaagom sang place 1,000 each Pons ang na-receive nila. Mhm. Okay. No, at least makabulig-bulig mo na sa ila. Ikay mo patial nga patial sa init ang obra man nila Bombo Grace, no? Pero- Pons kag sang August ini nagsugod, Mhm. no, with 30 contenders hasta nga nabili na lang sa pulo kag amo to kagina ang ilang grand final. Kami magidyalan taon ko nagakumpas nga sige kumpas ang kamot pero nagakiay ang hawak, no? Oh, nga with matching music pasang maskara nang naka-lively pa blang ang music, no? Yes, Pons, so kagina na-miss to gid, no? Wala ako sa tao. Pero ang aton sini nga mga kauturan, especially mga nagalabay Pons, nag-enjoy gid bisan nga wala sing celebration nga dako, no? Sa sini nga Mascara Oo. Festival. So bali, diri ni sa Ramos, so ginpatay ni ang traffic lights. Pons, come again. Diri sila sa Ramos kay na. Yes. Oh, so ginpatay ang traffic light. May obserbasyon lang ta Bombo Grace. No, nga ang traffic light dugay-dugay way naga-function da but nanong natabo sina way na pamangkot kay Major Kulanag ni. Wala Pons na pamangkot, no? Oo. Ato na pa nga segment ya. Nabla akanugo nabla may traffic lights kita dapat amo nang di ta na pagbutangan sang enforcer. Okay wala ni mga contest kay ti daw mo ning pinakasako nga dalan, no? Nga cross intersection. Yes, intersection. Diri sa syudad, no? So pero ti after sina pero balik naman kita, why nang Japon naga-function ang traffic lights da, guba man Japon. So, another concern na yan naton. Anyway, at least, no, daw nag-celebrate lang ta maskara kay kung pamatia mo to gay na maskara gid nga sini nga Oktubre mo. No, ang ilang mga sunata mo Pons, amo gid ang pamatian tas ang una, no, sang patikayan pa sang Mascara Festival. So, Oh. sa pandemic, no, amo ning ilang pamaagi man, no, kag congratulations sa team ni Police Major Roel Kulanag mo Pons ang head sang bitaw kag aton man kuan sing mga update pa or statement regarding sa concern man sa pumuluyo. Mhm. Okay, so mga nagdalaog to, amo to na mention ni Major Kulanag, no? Yes mo Pons. Pacheck ta na isa-isa mga pangalan nila kay tagaan man sila sang pagdayaw diri Bombo Grace because sa mga hidden talent nila da. Yes mo Pons. So congratulations kagabay pa nga padayon ang pagserbisyo no nga may kalipay, no, kaya muna mapaagi man sa pagsaot samtang patigayon sang pag-control sa traffic or sa dalanan mo Pons. So mo Pons, amo to ang report, no, gikan sa patrol ini sa Bombo Grace. Anong payag ni Mayor Yes? to? Okay, dalunta na lang. So, mayari di sing message man, no, ang aton sing alkalde sa syudad sa Bacolod nga si Mayor Bing Lunardia sa Mascara Festival Pons. So, unlike, no, sa mga nag-agi na nga Mascara Festival, masadyagid, madamo sang katawhan kag ang aton sing mga dalanon syudad sa Bacolod, ang puno ka mga sound system, subong sulit na ya. Ang aton nga mayor, no, medyo ka pangasubo sa Pons kay nakapakigbato kita sa pandemic. So hindi man lang sa, no, ang isa ang nasubuan kundi tanan nga mga Bacolod nun, no, nga wala sing celebration or dako nga celebration sa ginatawag nga Mascara Festival sa City of Smile, no, syudad sang Bacolod, Pons. So ang mga tao sa Bacolod, no, ang kulang ang tuig Pons kung hindi sila makaselebrate, no, sang tawag nga Mascara Festival. Apang ang aton sini nga mayor ang naghambal, no, nga hindi man ni temporary, so magabalik man sa normal, mag-cooperate lang, no, sa sini nga pandemic para nga madasig ang balik sa normal kag man ang ekonomiya mo Pons kag makaselebrate kita liwat sang Mascara Festival. So, ang spirit, no, ang soul
sa Bacolod nun, ang ini mo siya pamandula po sa muni sa sitwasyon sa pandemic. So kabay pa po nga sa dusong tuig mag-celebrate na kita liwat sa Mascara Festival. So pamatiyan mo po ang pahayag sa aton sining alkalde sa syudad nga si Mayor Bing Garcia. I'm sure tanan kita diri sa Bacolod nahidlaw sang Mascara Festival. That tells us how much we had already accepted and considered Mascara as part and parcel of us sa taga Bacolod. So hindi na kumpleto kung wala sang Mascara Festival. It really had become an icon, an identity para sa aton. This is one of the highlights ng amon presentation sa Creative Cities. Karon nga pag-sponsor sa League of Cities of the Philippines, kaging sample na mo ang how Mascara turned something into turn a tragedy and a crisis into something that we are all enjoying now. But this is a reflection of the resiliency of the Bacolod nun. This is not just a singular act of someone, but yan isang tanan-tanan. Bacolod, Mascara could never be possible without the Bacolod nun. Yan isang taga Bacolod. Ang nagadugok na tao na nagatipon para magsilibra sa Mascara, naga-indikar nga gabatsyag sila nga they are a part of this. Without them, wala sa Mascara Festival. I always give the credit to the people of Bacolod themselves for having created this. This is in the parlance of tourism, making something out of nothing na nag-umpisa nila sa wala but subong masyado na kadako. So, we continue to look forward na initanan temporaryo in COVID crisis. Even our economic development is affected, but siguro kita sa Pangulo nga apisar matapos ini nga COVID crisis, mabalik kita sa una nga atong pagsinalayo. We will put Bacolod back on track and we will make sure it will continue to accelerate. So mamanang yung Mascara Festival na temporary, pag insintay, there will be a time for what is more than that is the spirit, the motivation, and ang ilang tinutuyo mula. Amo nang importante gid sa tanan. Kaya gina-appreciate ko gid na. The longer I stay in public office, the more I appreciate those so-called little things. Nga mo na, para sa akon, little things mean a lot. Para sa akon, no? Tanan nga, basta galing sa kabubuton sa isa ka tao, i-appreciate mo gid na. Believe Mawapon. So, importante, no, ang pagnirip sa mga Bacolod noon, bisan sa pandemic, nga sitwasyon, ipakita sa akon, mawapon. Okay. So, mawapon, sa munang mga report nga gikan sa patrol ni si Bombo Grizzly, na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grizzly Nobaton sa saning update sa finals no, sang dancing traffic enforcers naton. Okay, natin dapat sa ganta man ang Mascara, no? Okay, na naga-monitor sa Facebook Live no, sa Bombo Radio Bacolod, ti arada no ang aton kay nga recording sa sining finals. Kaya mo na naman yung next na to na, no? Sa kay Police Major Roel Coranag, no? Kuanto naman sa reaksyon. Kay hindi lang may pagayang diri, no? Sa may Mandalagan, area bala sa Buri Road, daw ka-function pa na yung traffic lights da. Pero notice na ton, diri sa may Ramos, dugay-dugay na ginanambot anong guba sa naa, no? Dapat kuwata na pa kayo, ito na dayon kay muning BCS Canada, no? BCS intersections, no? Kagdamo ti ang mga heavy traffic sa ara da ko isa nagatakatabo. Take of traffic lights mas ma-minimize mo no? Kay di mo na black kung kompleto gani ang kung magdirher na gid ganing enforcer ko isa do nagalala pagid gani. No?
So ibutang tanan mga enforcers siya sa mga masako man nga mga intersections nga wala sang traffic lights. So far diri daw mo man sa brand dugay-dugay na ginadi nga way na ginagaandar. Kung ano na tabo sa nadaa. Sige pa-check na to na no? Sa dumakabaran sa aton nga bitaw head no Police Major Well Colanar. 15 minutos sa kaligan sa tak ng Rasot. So ara na si Bombo Dennis. Para magawas sa karon naton ang ining padayong kakampanya sa probinsya sa Negros Occidental angot sa sining nasambit iya makabanan no nga paggansong hugot nga pagbantay sa process meet nga nagasululod diri sa aton posible kon amo ning manginhalinan o mangintunaan no sang aton nga pagsarurot sa production plan naton sa baboy sa Negros kita pa ang ginasaligan diri ti Negros and Cebu. Damo ni ang pagkutisanay sa pinakamlamo nga produksyon sang baboy mo, no? So may na-confiscar ni sila, automatic ilubong iban ginasunog na lang ini ang ini ma-process meat kiti budlay na, no? Ka makasulod diri sa aton ang ining African swine fever, no? Kag magkalamatay ang aton nga maginasagod nga baboy. Bobo Dennis, sa report please come in. Yes, sa Bumupons no, nagpabilin sa Gapon nga ESF free ni ang probinsya sa Negros Occidental sa sulod na sing malawig nga tinion. Bumupons no, kay amo ni karon isa sa maginatinguan sa ato probinsya nga still no magpabiling kita ula sing kaso sa African swine fever ay diri sa aton probinsya kay sa subong Bumupons no nagadamo ang mga buyers naton sa baboy diri sa probinsya na based ini sa data nga ginapalayag ni Dr. Teresina ang head sa ato sa probinsya la veterinary office sa Bumupos. So maniti padayon nga panagot nga pagbantay sa tanilektan ni Bumupos nga isa lang ka semana October 9 to October 15 nagka-confiscate naman nato si ESF Task Force no sa kapin mga 10,000 pesos nga mga pork products mga product nga process sa pork Bumupos nga nagasulod sa probinsya implemented sa may Silay Bacolod Airport sa atong nga mga port of entries sa Bergco dito sa may Cadiz San Carlos kag Escalante nga mga puerto nato Bumupos sa atong boundary sa orientada sa may boundary siyang Mabinay kag Kamakalan no kay isa man kita ka ESF sa task force checkpoint na hindi mga dekargo nga mga truck na nagasulod sa probinsya pag negosyo na check mo na kay base may mga kalabla nga mga pork products nga unmarked kag suspicious kay base kon contaminated ni sang ESF kay delikado mo Pons from January until October 15 kapina sa 4,051.74 kilograms ng assorted pork product ang natrender sa ato si Task Force ESF diri sa probinsya sa mga ginasing ko sa mga airport naton, seaport, mga checkpoints naton, sa mga GS naton kaya ining nasobra 4,000 kilogramos sa produkto sa baboy mga bili sa Bumupons, mga 1,213,434 pesos and 710 centavos. Bumupos, no? Wala man naligaw Bumurinis ang task force naton kay basi na kwan ba kita sa COVID man kay lipatan taning aton nga pagbantay sang hugot dire wala man. Na Bumupons kay lain man niya ang nagabantay sa aton ESF Task Force dahil mo siyang maprosel sa nga mga COVID. So ang aton yung Provincial Veterinary Office so magliga po yung tutok kay kablong Bumupons as stake diri ang millions of pesos nga worth sa hog industry diri sa probinsya. Bumupos no kay sa aton subong may mga negosyante nga nagbakal every week na sa mga live nga baboy the province siguro tilo gusto mo kung no kay Dr. Teresina kina-interview ta mga 120 pesos ang per kilo live ina nga baboy Bumupons no so kada semana
ginatos ka bilog sa mga baboy atong ginapadala dito sa Luzon, no? Kaysa pa ka maayong balita bumupon sa aton nga mga hog raisers dito sa probinsya, kay may paano karon ako may ginadihon karon nga gina-finalize na nga plano aton sa probinsya nga i-operate ang pork processing plant sa may sulod sa Kabangkalan, kay may isa ka negosyante from Luzon nga gusto iya nga magkuha sa pork karne sa baboy na maihaw na bla, no? So ining pag-operate sa pork processing sa may Kabangkalan, makakuan siya, maka-process o makaihaw sa 50 ka bilog nga baboy tag sa kadlaw, no? Dako ining generation sa ekonomiya sa Kabangkalan sa probinsya, of course makatuga man ibumpon sa kuan sa ginatawag employment, no? Da mismo iya sa may sudad sa Kabangkalan. So sa karon ang mga backyard hog raiser atong bubos do nagdamo suno sa kay Dr. Lucina. Di ba ang mga damo production sa baboy backyard tanan? Hindi man mo pons kay dire sa probinsya, pero 80% sa Minsan production. backyard compare mo sa commercial? 80% sa production tayo mo pons ang baboy sa probinsya, backyard. 20% lang ni sa alin sa mga dalagko, gibla ka malagpad nga mga hog farm gidya. No? So 80% haligi sa mga backyard hog raiser nga kasagod tag makbilog, nga papatining abi magbata siya tag pulok bilog, na manay na magya por ihaw. So dako giniya nga kuan dako nga production naton sa baboy, mga backyard hog raiser giniya. No, so singko gini maayo na sa mga balita sa mga backyard hog raiser ato kun nga nagdamo sila kay bundo na post last year kuti paglupok sa pandemya sa COVID, ang mga backyard hog raiser naton do nagagunto, no, naggamay to mo, jutay bala ang mga nagsagod sa baboy. Kaya dito doon nagburo-barato man gani ang presyo sa baboy. Sa piyakati, may pandemya sa COVID, may pandemya magita sa ISF sa ibang nga bahin sa aton nga pungsod. Apang sulit nakita nila nga kita dire sa Negros, sa Visayas, kita dire ang ISF free. So damo dire sing mga nagabakal sang produkto naton. So damo naman ko nga nagbalik ining mga sadto last year nga nagpagpandemya, pag pandemic naton sa pagdakuan gibla pag boom gauge sa pandemic damo naguntat subong nabalalik naman kuno sa goods sang baboy bumupon. So mo nga bastante aton diring production sang baboy. Kamo nga hindi magid mahal gid, no? Gusto nga saka lang kuno tag 2 ka pesos per kilo ang baboy. Tas manubo naman, no? Kaya nga way labot nga ginabaligya ta sagwa, no? Ang local consumption tadiya kag production niya para lang sa aton local consumption, local economy, bastante iya bombopons. So muna ginakalipay gapon sa aton nga probinsya, nga still nati masobra na isa ka tuig nagapabiling gapon niya nga African swine flu free ang aton siling nga probinsya sa Negros Occidental. Pamatihan ta si Dr. Nantilisina ang aton siling provincial veterinary office head. Halin sa January 1 to today, ang mga confiscate mga 4 tons and 51 kilos worth mga 1.2 million, no? Amo na ang accomplishment. And we are working nga clear gyapon kita sa ISF kay may isa ka dako nga investor ang gina-negotiate namon with Kabangkalan City para sa pag-lease ang ilang meat processing plant for 10 years kag dira i-process ang mga 50 heads nga baboy every day. Dalon ta sa Manila for meat in a box kag mga processed meat na, no? So it will help really sa aton mga backyard raisers. So initanan gina-kubrata para ang atong status as ASF free will be of advantage to other areas nga gasapra gyapon sa ASF.
Okay. So for this Negros, kamusta ang production ta sa baboy? Patol niya baboy, surplus ka tagyapon, nagapadala ta more than 8 to 10,000 per month, no? And that's why matol niya presyo stable siya sa bilog na probinsya. May pagbubok ng gani siya, kisa na 2 pesos, 3 pesos per kilo sa bilog na probinsya. So ang mga glacier ta din nagdamo. Well, sa amon nga monitoring, profiling namin, gadamo sila, no? Susubong ang presyo, nagtasaka naman because ang aton fresh meat sa Luzon ginaagawan man. Agad-lagan natin ang 120 na ang aton live weight sa backyard per kilo. So ang amon nga monitoring gasaka ang number of racers, no? Ang Baclanay, actually, makaginansya naman sila sa mga 110, no? That's why, ang ginalook forward naman, ini ang continuous Baclanay, paagi sa processing sa planta, kag ang sa live. So at least, may nag-compete in terms of buying, no? Kaya ang buying dapat diri ka sa Cebu and Manila, ang lokal. O ang lokal, mapunang po niya sa aton na produksyon, no? Sa probinsya. Bukod sa mga pagpayag ni Dr. Rinanti Disina, no? May problema, no? Sige po, umaniblasin ta ko nga nagapabili kita sa ISEF Trigapon, sobrang sa katuig, at ibagod sa ngugot, pagidyan natin nga kampanya. Sugot natin nga pagbantay, tamalutsan rin sa mga meat products, pork products, process man sa daw, kung yung mga live abidra, o kung mga karne na chop-chop na daw, makasulod din sa atong probinsya, alin sa ibang lugar, itong balaan, napakan mga unmarked products ni, masibla ko na, alin sa mga region nga may mga ISF pa, kag naliiwan malatang kita, so millions of pesos ang hagin na sa naton driyan nga mabutang, no, sa alang-alang bombo. Po sa muli nga sa may pandemya, ang aton nga mga pagbantay, no? Sining mga produkto, sa gapon ti ugot niya. Nagidapatuman sa aton ISF Task Force, subuman joint, no, sa aton sining PNP. Nga mga nagabalantay sa atong puerto, kay mga boundary naton, diri sa may probinsya sa Negros Occidental, Bombopuans. Ito ka ko ng Bombopuans, pinaka-latest nga COVID data, dumain nga balita, kaya nag-kupos na kita, nagdubo kita karoon sa 4,000. As of 5 p.m., sa pinaka-uli nga data, ibaga sa Provincial Health Office, October 19, 2021, 5 p.m., active cases ng COVID-19 sa atong probinsya is 3,853 na lang, no? 3,853. Kahapon bumpos nag 4,069 pa rin. No, nagbuin-buin kita. Galing kay subong adlaw bumpos na kadako sa number of deaths na ton. 26, no? Sining adlaw. So ang total mortality sa probinsya as of today since March 27, ang date of pandemic na ton mo last year is 1,100 na. Ang ato na mortality mortality rate, no? Padre sa aton probinsya subong adlaw sa latest nga report sa Science Department of Health, ang Negros Oriental may 89 sa mga local cases, ha? Kag ang syudad sa Bacolod may 72 sa mga local cases. So daw may nanikon everyday nubo amat na kita. At least daw mayo ning patimaan, no? Kaya kasilaton dito sa Metro Manila, bumopos sa subungan ng adlaw sa national tong DOH data, daw mo ni kanong pinagka lowest nga data naton since July, no? Daw 4,000 plus lang kita nationwide, no? Subong yang adlaw bumopons. Sa mga pinaton ka mga latest update report gikan sa Capital Provincial, Ines Bombodenes Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Renes Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Direct Time, 30 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8.
Sige, pagbalik na to na, no? Magatutok kita sa EOC naman. Vaccination naman niya sang kwana, sang mga minors. Ano tani ginapreparahan niya subong iya makabana, no? Dari sa aton sa ring syudad sang Bacolod, no? And ti may gusto po ko topic nga ipa-discuss sa kay Dr. Chris. Pero sige lang taga-anta sa dutay nga tiyempo. No? So angot sa isa ka topiko yan naton. Sige, sarahan ta kay ti sa Metro Manila, no? May mga pilot areas na, no? Or I mean may iga patigan na din nga testing sa vaccination para sa mga minors naton diri from 17 years old and below. So di para makabato, although mas bakod-bakod pa ning resistensya nila, but ti kinanglano naman sang vaccine for their preparation sa for their own safety man, no? Ang ining bakuna ti nagabalangaw bakuna tadio. Hindi na takasagang sang ginapadala sa national government. Pero ti sang una ginapangita tang bakuna ti anay nga damo ng vaccine, no? Sa una ginapangita tang vaccine ti ganda gusto ang gusto magpabakuna. Subong damo na available nga vaccine, ga problema naman ta, no? Kung paano ta piliton ining mga tao or paano taton hangyoon, paano sila maghuo para sa pagbaton sang bakuna. Siguro tiway naman ang siguro sa plano maglawig-lawig pa. Pero nila des kabuhi, although hindi taman uyat ang aton nga kabuhi, pero ti lain gidya ko may pangkuan kita protection sa aton sini nga lawas. Magabalik kita, no? Pagkatapos kidamang sini. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una,